Human man kainit ang tiyempo, nagula naman sang dalagko nga mga pa-premyo sa barangay draw sang buwan naman o Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash pa. Giniwat ini kahapon sa barangay Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang winners, mayari kita sang pulo ka mga tagdaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize. Tuma naman ang kasadya sang masunod nga mga tagdaog. Noel Ricate, sa 64 anyos, residente sang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang iya gingamit nga proof of purchase amo ang Universal Robina Corporation products nga Mr. Chips kag Manguan. Daog man si Jerry Bretanya, sa 30 anyos, sang Monica Blumen Street, Iloilo City, na gamit sang proof of purchase nga mga produkto man sang Universal Robina Corporation nga Mr. Chips kag Manguan. Winner man si Carmelita Basco, 74 anyos, sang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang gingamit Mr. Chips kag Manguan sang Universal Robina Corporation. Winner man si Gigi Brito, 62 anyos, sang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang gingamit nga proof of purchase Universal Robina Corporation products nga Mr. Chips kag Manguan. Tagdaog man naton si Edita Gaheto, 73 anyos, sang Mabay, Sibuna Gimaras, na gamit sang proof of purchase nga mga produkto sa Universal Robina Corporation nga Mr. Chips kag Manguan. Congratulations man, Francisco Servo Jr., 64 anyos, sang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang gingamit nga proof of purchase, Mr. Chips kag Manguan. Winner man si Joseph Hordan, 62 anyos, ang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang gingamit nga proof of purchase, Mr. Chips kag Manguan. Winner man si Hilda Nalunin, 68 anyos, ang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang gingamit niya nga proof of purchase amo ang Mr. Chips kag Manguan. Paginbulahan man kay Adelina Amar, 60 o 70 anyos ang iya edad, sang Siniquay, Lapuz, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga mga produkto sang Universal Robina Corporation nga Mr. Chips kag Manguan. Paginbulahan man Gemma Chavez, 61 anyos, ang Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Ang gingamit Universal Robina Corporation products nga Mr. Chips kag Manguan. Yari bala ka, Bombo, ang isa sa aton malipayon nga tagdaog, si Noel Ricate. Mainit nga tsimpo, pero tag-ulan gid ang mga pa-premyo diri sa barangay Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Subong nga Abril 25, 2026. Ako si Noel Ricate, nagaedad sang 64, kag residente sang barangay Don Esteban, Lapuz. Isa ako sa maswerte nga nagdaog sang Buenamano Salvo Year 20 promo. Araw-araw, baldi-balding pa-premyo na. May cash pa. Ang akon gingamit nga proof of purchase amo ang Chipi kag Manguan. Ang nabaton ko nga premyo amo ang 1,000 piso nga cash. Isipon ko 100 piso, 200 piso, 300 piso, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 peso. Gamiton ko ang kwarta sa ibakal ko sa akon maintenance. Kay akon maintenance sa high blood. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radyo, kag Star FM, kag sa tanan man nga mga sponsor. Ginaagda ko man ang iban nga mag-intra sa Buenamano Salvo Year 20 promo, agod kamo ang may chance man nga magdaog sa dako nga pa-premyo. Basta Radyo, Bombo, Star FM, it's all for you! Ang malipay nga winner natin, congratulations liwat kay Noel Ricate. Samtang magluwas sa cash prizes, syempre nag-open prizes. Syempre nag-enjoy man ang ating promo participant sa mga pahampang nga dala sang Bombo Radio kag Star FM. Kaangay siyang pabingo kag ang Video Kit Challenge. Yari bala ang winner o kung sa Video Kit Challenge natin nagdaog si Amy Crisostomo sang barangay Don Esteban, Lapuz, Iloilo City. Yari pamatian naton kagalantawon ang tagdaog sa Video Kit Challenge. Parang di ko
sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig, ngunit puso ay nag-iisa. Sino nga kita tawagin? Bakit ka ba nag-iba? Bakit ka nakilala? Kung ang puso ko ay iniwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y ibig sa akin, naroon man ang magdaramdam, ito ay aking kakayanin. Ang pasampal sa ating nga winner sa video kay challenge ka Bombo, magpadayon lang sa paghulog sa imong nga entries diri sa buwan naman o Salvo Year 20 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Agod ikaw ang may chance man nga magdaog sa aton nga mga dalagko nga mga cash prizes. Kag syempre, nagahilapit na ang aton nga grand draw kung sa rin 1 milyon ka pesos ang nagahulat sa aton nga grand prize winner.